Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas, naglambot na sa 4. 3 arestado sa entrapment operation bangod sa overpriced nga pagbaligya sang alkohol. Sa balita nasyonal, 6 ka mga doktor sa Philippine Heart Center positibo sa COVID-19. Pilipinas mayara na karon 552 ka mga kaso. 3,000 ka mga testing kits gikan sa Singapore na bato na sang Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Marso 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matataon na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio, Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus
Coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tag ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Nadugangan sang duha ka panibago nga nagpositibo sa kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Sa press conference kahapon sang hapon, ginpahayag ni Department of Health Region 6 Director Dr. Marlene Convocar nga isa ka 61 anyos nga babae nga taga siyudad sa Iloilo kay isa ka 45 anyos nga lalaki nga taga Hamindan, Capiz ang panibago nagpositibo sa masakit. Sunod naman kay DOH Region 6 spokesperson Dr. Mary Jane Juanico nga ang duha ka nagpositibo sa masakit ang pareho nga mayara sa travel history sa Manila kag nagbatyag sang ubo, hilanat kag sakit sa tutunlan kamangdanan ginadmit sadtong Marso 16. Duha man ni Juanico nga nagaparaw ng contact tracing sa posible nakaupod sang duha ka mga pasyente. Gipasiguro naman ni Juanico nga pareho nga yara sa stable condition ang ining mga nadugang nga mga pasyente sang COVID-19. Gindala sa isa ka medical facility sa siyudad sang Bacolod ang isa ka bago nga patient under investigation na kon PUI angot sa COVID-19. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang pinakauli nga PUI ang 28 anyos nga Pinoy nga may travel history sa USA kag Manila. Sa records ng task force, 6 ka mga PUIs ang nagapabilin nga naka-isolate sa mga hospital nga ginalakipan sang 4 ka malalaki kag 2 ka babae, samtang isa naman ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Tan, nagapabilin nga stable ang kondisyon sang tanan nga PUI sa syudad, lakip na ang una nga COVID-19 patient. Ginawalat pa sa task force ang resulta sang swab test sang mga PUIs. Nagdangat naman sa 1,526 ang persons under monitoring o kon PUM diri sa syudad. Nakumpiskar ang 104 ka botelya, 37 ka galon, kag 3 katag 1 ka litro nga alcohol sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation Bacolod sa isa ka establishmento sa Dalan Galo Lacson, siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Suno kay NBI Bacolod Chief Attorney Renwa Baldovino, nakabaton sa reklamo iya taratapan tag na alas 2 ang hapon kag ginpakita ang nabakal nga alcohol apang overpriced. Gilayon nga nag-test by ang mga otoridad agud ma-verify ang mga report. Tak na alas 4 sang hapon sang natigayon ang entrapment operation. Sunod kay Baldovino, sobra sa pilo ang presyo sang alcohol nga ilang ginabaligya. Ang presyo sang 250 ml nga alcohol ang dapat nung na iyara lamang sa 40 pesos apang sa among nga baligyan nagdangat na ini sa 90 pesos. Ang mga nadak para mo sanday na Net Cabiles, 45 anyos, Crystal May Cortez, 27 anyos, kag Simi Celeste, 32 anyos, tanan sang Barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Ang tatlo ang masakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 7581 o Comprised Act. Ipaidalom naman sa laboratory test ang mga nakuha nga mga alcohol, agud may baluar matuod nga alcohol content sini. Duha man ni Baldovino, kung hindi matuod nga 70% ang alcohol nga baligya, duha nga kaso ang pagatubangon sa mga nadakpan. Ang entrapment ang kinupdan man sa Department of Trade and Industry. Rilandi ang city kay Dako pang isa ka street level target sa ginpatigan nga bypass operation sa Bada Sky, Hacienda Carmen, Barangay Biniquil, siyudad sa Cabancalan, Lunes sang hapon. Ang biktima ang ginkilala kay Delfred Lirazan, 31 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa poder ni Lirazan ang balor 20,000 pesos sa ginapatihan Shabu. Isa ka 200 pesos nga bypass money kag 1,750 kwarta, motorsiklo kag drug paraphernalia. Ginpaidalom na sa laboratory examination ang kumpiskar nga shabu, samtang preso ang suspect sa custodial facility sa Cabancalan, PNP. Napasaka na sa Police Station 2 ang kaso paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act batok sa 5 ka persona nga naresto sa bypass operation sa Lunes ang gabi sa Purokdara, Baybay, Barangay 8, siyudad sang Bacolod. Nagapabilin sa custodial facility sa Police Station 2 ang street-level individual kag subject sa bypass operation nga si John Paul Guzon nga pumuluyo sa Purok Matahom, Barangay Tangub, siyudad sang Bacolod.
Nadakpan man sa bypass operation si Kobe Salazar sang Purok Himaya, Barangay Mansilingan, Bobby Palomo sang Purok Narabaybay, Barangay 8, Erickson Cordova kag Jonathan Salcedo, Lunsay Pumuluyo sang Purok Masagana, Barangay 6, Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Major Sherlock Gaban ang hepe sa Police Station 2, balor 240,000 pesos nga shabu ang nakuha gikan sa mga suspetsado. Nagpasalamat naman si Bacolod City Fire Marshal Publio Platenia kay Barangay Takuling Punong Barangay Lady Gles Gonzales bangod sa bag-o na bakal nga fire truck para sa ilang nga barangay. Sunog kay Platenia, dako ang mabulig sini sa tion nga mayaras ang sunog kag iliman ang pinakauna nga fire truck nga ginbakal sa Barangay Takuling nga magaserbe bilang first responder. Dugang pa ni Platenia, handa na ang opisyal tanod kay bantang mga stakeholders ang barangay matapos na ginhanas ang maini sa unang nga semana sa bulan sa Marso. Padayon man ang trabaho kag koordinasyon sa PDEA Regional Office 6 sa iban pa nga mga law enforcement unit angot ini sa mga ginapatigayon nga anti-drug operations pagi sa Regional Tactical Operations Center sa pihak sa nagapadayon nga problema bangod sa ginakabalakan nga coronavirus disease 2019. Sunod kay PDEA Region 6 spokesperson Shay Tanaleon, sa piyak nga kansilado ang ilang mga palabuton nga mga aktibidad katulad sa Regional Oversight Committee deliberation angot ni sa Barangay Drug Clearing Program sa bulan sa Abril. Padayon naman ang ilang ginahimo nga documentation sa mga ginapatigayon nga interdiction operations sa palibot sang riyon. Duma pa ni Tanaleon, pila ka mga K9 units agent ang ginpaidalo man sa home quarantine matapos malakip sa listahan sa mga persons under monitoring bangod sa ilang exposure sa kargamento ka mga pasahero samtang nagapatigayon sa routine check-up sa mga airport kag seaports. Dungan pa sinid determinado inatatapan sa magpatuman sa ilang mandate ilabi na sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ginahinyo man sa PDEA ang bulig kag kooperasyon sa publiko paagi sa pagtiner sa ilang mapuluyan kag pagsunod sa mga regulasyon nga ginapatuman sang gobyerno. Ngamon nga mga activities halin sa nag-announce diri si Mayor nga lockdown ginhold na lang anay namon. Pero ang sa opisina may duty OD gyapon sir ang compliance section para sa mga dangerous drugs. At ang last namon nga nangin operation was with Aklan. Pero the rest ginanugid kami sir sa babaw sa head office. Ang kabahin sa pahayag ni PDEA Region 6 spokesperson na Shay Tanaleon. Gintutukan sa karon sa Pontevedra PNP kung ano ang kangtanan sa iligal nga droga ni Kagawad Edward Dominic Algara sang Barangay Tipolo, Pontevedra nga ginlothang tubtob nga napatay sa tung Lunes sang aga sa Balaligyan. Sunod kay Police Major Ron Dorel Nigos, hepe sa Pontevedra PNP, ginbasihan nila ang pagdakop sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA sa pakaisa sang biktima nga si Yambo Juanico sa syudad sang Talisay nagligad nga bulan. Angot sini nagapakig-angot si Nigos sa PDEA agon hibaloon kung may ngalan si Algara sa ila may relasyon sa illegal o kung may kangtanan sa illegal nga droga bangod wala man sa drugs watchlist ang biktima sa Pontevedra PNP. Una diri ginpandaman o kung ginpadalman sa otoridad ang investigasyon angot sa pagpag-hold up bangod ang mga suspect ang nagpalayag nga hold up antes ginluthang ang biktima. Samtang nagatinguha man ang otoridad nga makakita sa closed circuit television o CCTV nga makabulig sila investigasyon. Karon sini wala pa sang natumod nga suspetsado ang Pontevedra PNP. We'll try to look on it. Sabi ko nga po, we'll keep paper. We'll include his relatives because first cousin niya po Swanico was his first cousin and Ram Swanico was arrested by PDEA at Talisay City, sir. Kabahin sa ang pahayag ni Pontevedra PNP Chief Ron Dorel Nigos. Pilaso naman ay sa ka-25 anyos matapos ginbuno sa Hacienda Biaren, Barangay Lunao, Siyudad sang Kamangalan sa tung Lunes ang gabi. Ang biktima ay kilala kay John Mark Bautizo, pumuloy sa Purok 1, Barangay Kaliling, Banwa sang Kawayan. Samtang ang suspetsado, ginkilala naman kay Jose Jerry Tambura, 51 anyos na pumuloy naman sang lugar sa insidente. Sa investigasyon sa Kamangalan PNP, sa panawaron sang anak sang suspetsado, samtang nagabakal ini sang krudo sa isa ka truck, nakita na lang niya nga may kutsilyo ang amay kaginbuno ang biktima. Nakaangkon sa pila sa walang adugan si Bautizo, kagilayon man nadala sa Holy Mother of Mercy Hospital sa Kamangalan. Naaresto man ang ining suspetsado kagaron preso na sa custodial facility sa Kamangalan PNP. Kag
Sa katapusan nga balita lokal, pilason sa kalalaki matapos gintiro sa atubang sang Yapuloyan sa Purok Villa Angela site, Barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod kagabi. Ang biktima ang ginkilala kay Romeo Doremon, 42 anyos, samtang suspect naman ang ginkilala kay alias Jimboy. Sunod sa minor de edad nga bata nga lalaki ni Doremon, nagapungko sa gwa sang Yapuloyan ang yaamay, upod ang mga amigos ni sang naglabay ang suspect nga nagamaoy. Hinali na lang nga gintiro ang biktima gamit ang ginalgar sulpak. Pilas sa tiilang naangkon sa biktima kagindala sa hospital. Nagpalagyo naman ang suspect sa wala may baluan nga lugar. Padayon karon ang investigasyon sa kapulisan angot sa motibo sang krimen. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:16 sa aton mga ka-aksyon, ining problema naton sa mga bukol-bukol sa lawas, sis na nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Server para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst kay iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Anom ka mga doktor sa Philippine Heart Center positibo sa COVID-19. Samtang Pilipinas, mayara na 552 ka mga kaso. 3,000 ka testing kits gikan sa Singapore, nag-abot na sa Pilipinas. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Nadugangan sang 90 ang panibago nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Kagkaroon mayara na sang 552 ang kumparbado nga nagpositibo sa masakit. Sunod sa Department of Health, sunod kay Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagsaka sa 35 ang patay, samtang nagdugang man kung nagdangat man sa 20 ang naka-recover. Doon pa ni Vergere nga may 704 naman katao ang nagnegatibo sa masakit. Base sa online COVID-19 trackers ang DOH, may 1,713 ka-test ang ginapatigayon sa 615 ka PUIs kag 6,321 naman ang under monitoring. Anom ka mga doktor sa Philippine Heart Center ano positibo sa COVID-19. Sunod kay PHC Executive Director Dr. Joel Abanilla, kalakip sa anom ang duha ka napatay nga sanday Dr. Israel Bactol kag Dr. Raul Diaz Hara. Dugang pa ni Abanilla ang apat pa nga infected sang balatian ang nagaayo naman ang ilang kondisyon. Sa karon nagpatigay na sang contact tracing and safety officer sang hospital agud may baluan kundi nakuha ni Hara ang balatian. Una diri Domingo nga adlaw sang ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginembestigahan sang Department of Health ang report ni isa ka doktor ang napatay matapos isa ka pasyente ang nagbutig sa iyang medical condition kag history of travel o exposure sa COVID-19. Nagpositibo sa COVID-19 ang alkalde sa Banwas ang Naik, Cavite. Ginkumpirmar ni Naik Mayor Junio Dualan sa Facebook page nga nagpaidalom siya sa swab testing sa tong Marso 18 kag nagpositibo ang resulta. Apang ginpasiguro nga yara siya sa maayo kondisyon kag ginpanugyan nga magpaidalom sa stricto nga self-quarantine. Si Dualan ang isa sa mga pila ka opisyal sa gobyerno nga nagpositibo sa COVID-19 matapos ginanunsyo sadto ni Senator Miguel Zubire nga nagpositibo siya sa masakit. Ang alkalde kag konsehal sa La Union ang nagkumpirmar man nga positibo sila sa COVID-19. Nagpositibo man sa COVID-19 ang isa ka senior military official kag iya sining asawa. Sunod kay AFP Chief General Felimon Santos Jr., ang senior military official kag asawa ang naka-confine karon sa Viluna Medical Center sa siyudad sa Quezon. Ang military official ang may travel history nga wala gingalanan nga lugar kag sadtong Marso 15 lang na-admit sa hospital. Sa pahayag ni Santos, nagapati man sila sa proper medical management sa piyak nga symptomatic ang military officer. Sa karon padayon pa sila nga nagapabulong sa hospital kag ginasunod ang mga protocol nga ginapatuman sa Department of Health. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga duwa pa ka mga pasyente ang naka-recover sa COVID-19. Rason nga naglambot na sa 20 ang kabugusan nga naka-recover. Una dire naka-recover si patient 130 nga isa ka 21 anyos nga babae gikan sa Davao de Oro. Ang pasyente nga may bronchial asthma ang may history of travel sa United Kingdom kag Qatar kag nagpositibo sa virus atong Marso 15.
Si patient 87 naman nga isa ka 76 anyos nga Pilipina gikan sa syudad sang Quezon ang may exposure sa kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag Marso 14 nagpositibo ini sa virus apang asymptomatic. Ang pasyente ang hypertensive kag diabetic pa. Nabato na sa Pilipinas ang 3,000 ka-diagnostic kits para sa COVID-19 gikan sa Singapore. Sunod kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., nabato niya ang test kit subong man ang polymerase chain reaction machine sini nga hapon o kahapon Marso 24. Sunod kay Locsin, personal ini nga gindulong ni Ambassador Gerard Ho Wei Hung. Madumduman Marso 21 sa nakabato ng Pilipinas sang 10,000 ka mga test kit, 10,000 ka surgical mask, 10,000 ka N95 mask, kag 10,000 ka sets sa personal protective equipment gikan naman sa China. Sa karon naglambot na sa 501 o 552 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginpahayag naman sang Department of Foreign Affairs nga handa ang gobyerno nga magbulig sa mga Pinoy seafarers nga mahimo i-repatriate tungod sa pandam sang COVID-19. Sunod kay Foreign Affairs Undersecretary for Civilian Security and Consular Concerns Brigido Dulay, sa piyak nga nakatutok ang gobyerno sa pagpugong sa paglaptas ang masakit sa pungsod, apang wala sini ginabaliwala ang safety sang tanan, partikular na ang mga seafarers nga mapektuhan. Duha pa ni Dulay nga sa karon may plano ang ibang nga kompanya nga magbiyahe pakadto diri sa Pilipinas kag diri pa panaugon ang mga seafarers. Palayag pa ni Dulay nga handa ang DFA tungod mayara sa isa ka team nga magasugata sa mga magabalik sa Pilipinas. Ang DFA amo anang instrumento sa pag-facilitate sa repatriation sa mga Pinoy nga yara sa Wuhan, ang sentro sang epidemic sa China kag Macau, sumuman sa mga Pinoy nga sakay sang Diamond Princess cruise ship sa Japan kag Estados Unidos. Ginpahayag naman sang Regeneron Pharmaceuticals Incorporated nga naka-identify sila sa madamong antibodies nga posible gamiton sa paghimo sang bulong batok sa coronavirus. Suno sa kompanya, magapili sila sang top 2 antibodies agon makahimo sa isa ka cocktail treatment kag plano nga i-manufacture sa tunga-tunga sa bulan sang Abril. Madumduman sa tung Pebrero ginanunsyo sang Regeneron nga kaupod nila ang US Department of Health and Human Services nga mahimo sang coronavirus treatment kay ginpahayag nga tutukan ang monoclonal antibodies. Sunod sa kompanya, ilaman nga testingan ang mga rheumatoid arthritis drugs Kevzara kaupod ang Sanofi SA kag konbatok sa virus. Hindi na magbaton sang COVID-19 patient ang St. Luke's Medical Center sa syudad sang Quezon kag global bangon naglapaw na sila sa ilang maximum capacity kag madamo na sa ilang staff ang inpaydalom sa quarantine. Sa karon ang duha ka ospital ang may 48 ka COVID-19 positive patients, kag 139 ka patients under investigation, samtang 592 naman ka frontline healthcare workers ang in-quarantine matapos in contact sa confirmed cases. Sa pahayag sa hospital administration, kung magbaton pa sila sa dugang nga COVID-19 patients, hindi nila mahatag ang kaigo nga pagtatap ka atensyon sa mga pasyente nga naka-admit. Dugang pa, Luyag Manila nga magbulig apang ila ginapabilin ang quality health care sa ilang mga pasyente. Ginpasiguro naman sa hospital nga ila i-cater ang mga outpatient COVID-19 testing para sa mga persona nga may mga sintomas sang amo nga virus. Kag sa katapusan nga balita national, nagpathag si House Speaker Alan Peter Cayetano sa ginhiwa nga photo opportunity kadungan sang special session sa Kamara nga ginpakamalaot sa mga netizen. Sunod kay Cayetano, wala nila ginakomparar ang ila kaugalingon sa health workers. Sa baylo, luyag lang nila ipakita ang importansya sa community quarantine na gumatap na ang COVID-19. Sa opening speech sa ginpatigal na special session, may kangtanan sa paghatag sang poder kay Presidente Rodrigo Duterte nga magdeklara sang state of national emergency kag iban pa nga special powers sa gud pakibatuan ng COVID-19. Ginpahayag ni Cayetano nga madamo nga Pinoy ang wala nagasunod sa social distancing nga lakip sa ginapatuman nga enhanced community quarantine sa Luzon. Si Cayetano, Executive Secretary Salvador Medialdea, kag iban pa nga miyembro sa Kamara ang nagpakuha sang litrato nga may uyat nga poster nga may mensahe nga kabutang, "Together with doctors and frontliners, we went to work for you, so please stay home for us." Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasais imidya ang mighty naman ang alkaline nga vitamin C nagaid
ginatagan sang alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Inyo ginmamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod di Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.